Moderno nga seismic station gininagurahan sa Dueñas, Iloilo. Pasilidad dako nga bulig sa pagpanghanda sa kalamidad nga dalasang linog. Inigitutukan ni Julius Bilacaol. Sa pagpaninguha nga mapasanyog pagid ang pagmonitor sa nagaluluntad nga linog sa pungsod, ginbuksan kaina ang pinakauna kag moderno nga seismic station sa Iloilo. Nahamtang sa barangay Punong Pequeño Dueñas, Iloilo, ang inaugurasyon sini ang ginpangunahan ni Dr. Renato Solidom Jr. nga Undersecretary sa Department of Science and Technology kag Officer in Charge sa Philippine Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. So what is the importance of this seismic station? It will give us a quick access of earthquake events in the whole island of Panay that will now make it easier for responders to concentrate where to go. Gintukod ang seismic station sa balor nga 7 milyones pesos kag naga-operate pinaagi sa solar energy. Ini ang ginpahamtang sa maligwin kag malino nga lugar para mas epektibo nga makadetect sa paghulag sang duta tungod sa kasensitibo sini. Isa pagid sa mga benepisyo sa sini nga proyekto amo nga magiyahan ang publiko sa pagpanghanda sa kalamidad nga posible dalon sang linog. Sun Tzu, the author of The Art of War, said that if you know your enemy and you know yourselves, you will win many battles. Importante na makilala nyo kung sinong kalaban nyo at ang sarili nyo para kayo ay manalo parati sa laban. But in this case, what is our enemy? This would be the natural hazards and the earthquake, of course, in particular. Ang seismic station sa Dueñas ang ika-115 nga napatindog sa bugos nga pungsod. Ang lokasyon sini nagasanto naman sa istorya sa Banwa nga pila na kasiglo ang nakaligad, ginhalitan sa mabaskong nga linog. Ini ang gintugangan pa ni Dr. Jerry Biona, PDRRMO sang Iloilo, nga mas nauna pa sa linog nga naghalit sa Dueñas, amo man ang mabaskong nga linog nga nagigo sa Pasay City. Gindayaw man ni Biona ang pagkamapuslanon sa proyekto. If ever ang inikon anong system nga established diri masulod ang information makadto sa Banwa, makadto sa ila, kag hopefully makadto man sa provincial level for what? In information dissemination through our communication system. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.